May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kaag sumubabatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kaag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mandatory na liwat ang pagsuksok sa face mask sa mga indoor public and private places pati na sa public transportation sa Bacolod City. Idugon sa aga ang tanan ng mga klase kag tugutan ang mga teachers magsuksok sa civilian clothes sa mga pampublikong eskwelahan. Ginaduso sa mainit nga panahon sa karon. Duha ka mga sorterito sa Banwa sa La Castellana missing. 43 ka mga pulis negatibo sa drug test. Kag sa good vibes, pinakauna nga linay sang kawayan ginkoronahan bilang linay sang Negros. Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, matapos ang 3 katuig pagbalik sa panaad sa Negros Festival, ang tuman nga nanginma dinalag-on. Inisunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling sa closing ceremony sa panaad sang Domingo nga ang kahiwatan nagpakita sang pag-isa kag pagbuylog sa mga Negrense humalin sa norte nga bahin sini o kun sa San Carlos City, padulong sa sur o kun sa Hinubaan. Sunod sa gobernador, santo sa tema nga renewed promise, naging matuod ini sa bugos nga selebrasyon. Bangod hindi lamang luyag nga mabawi sang probinsya mga bagay kag higayon nga nadula sini sang mag-igo ang pandemic, kundi mas mangin maayo pagid ang tinutuyo kag labuton ang full potential sini. As of 3 p.m. sang Domingo, ang sales sang panaad nagdangat sa masobra 20 milyones pesos gikan sa mga nagpakigbahin nga mga local government units kasubong man mga micro, small and medium enterprises. Ginpabugal man sa gobernador ang mataas nga crowd turnout humalin sang day 1. May mga international man kag national guests nga nagbisita sa panaad. This year's Panaad is indeed a feat. After 3 years of hiatus, Panaad sa Negros truly came back with all the Negrenses' might and main. Again, we thank God for this opportunity. In my opening message, I emphasize that Panaad is a symbol of our resilience, unity, and faith, and that after the manifold crises we went through, our promise to the Negrense and the province must necessarily be renewed as circumstances continue to change and evolve. Sa number 9, mga manugbaligya sang utan sa may dalan ramo sa kilid sang Burgos Public Market ang nagsaylo na sa sulod sa merkado. Mga bakante na lang ang mga pwesto ang nabilin sa Ramos Street sa kilid sa Burgos Public Market sa Bacolod City. Kalabanan sa mga sa ila nagsinaylo na sa sulod sa merkado matapos matigayon nga maraffle sa ila ang mga pwesto. Ang mga structures na lang ang gulubon sa syudad para tigayon nagid nga mahawanan ang among dalan. Sa sulod, napuno na sa mga vendors ang mga bloke. Ugaling ang hindi magwantahan sa mga vendors ang kainit kag kapaang sa sulod sa merkado. Wala na abis ang ventilation sa sulod sa merkado kay gintabunan na ang mga lulutsan sang hangin. Subong tuman kainit sa panahon, nagakahangawa ang mga manugbaligya nga ang kainit hindi maayo sa ikayong lawas sa mga vendors nga kalabanan may edad na. Pero wala naman sa naging problema sa pagsaylo sa ila sa sulod sang merkado. Nagsunod na. Wala man kami gisugo. Kamu na yan. Tipo tomato na tanan sa vendor. Wala man sila nga pakagtuan pa sa piligaw nga saway. Wala. Kamu na lang nang himos mismo. Talagang kami nga nagdiba. Sa number 8, 43 ka mga opisyales sa Bacolod City Police Office nagnegatibo sa drug test. Personal kaina nga ginbuksan kag gin-announce ni Mayor Albi Benitez ang negatibo nga resulta sa surprise drug test nga ginpatuman sa 43 ka mga police officers sa Bacolod. Gani wala man sa may imuno sa flagpole si Police Colonel Noel Alinio, ang OIC sa BCPO nga nanguna sa drug test. Suno kay Alinio, madason nga ipatuman ang drug test sa mga kapulisan sa syudad. Gani hindi man siya magduha-duha nga kakasan sang badge kag armas
pati na mapasakaan sang kaso administratibo ang pulis nga matalupangdan magpositibo sa drug test. Ginpabugal man kainas ang bago nga pamuno sang BCPO ang 1.2 million pesos nga balor sang na-recover nga shabu kag pagkatikma sang 7 ka most wanted person sa 6 ka adlaw niya sa serbisyo. Nagpasalig man siya nga matagaan kalubaran ang mga kaso sa mga pagwigit sang utod nga parte sang lawas sang tawo kag ang pagpabaskog sang kampanya kontra illegal gambling ilabi na ang batok sa isabong. Officers dito, wala pong umayaw. Susunod po is mga non-officers kung kaya namin ito naman. Budget po namin dito. Personal money ko ang pinag-interest. Sana po, pagkaroon man lang kami ng pinagmamalaki namin moral ascendancy. Kaya na namin pagmalaki sarili namin kami nga clear kami. Una-una, hindi lang po para sa trabaho namin, sir. Para rin po sa inyo. Makita nyo, clear pala yung mga officer dito. Mananagot pagka may nag-positive. Yun na lang. Sa number 7, siyam katuig nga bata ang patay matapos malumos sa suba sa Cadiz City. Patay ang siyam katuig nga bata nga lalaki matapos ini malumos sang kahapon sa suba sa Barangay Daga sa Cadiz City. Gintinguan pa nga masalbar ang bata pagi sa pag-CPR. Gindala ini sa ospital sunod sa PNP apang gindeklarar nga dead on arrival. Sunod sa pulis, nagpaligo ang bata pudlang iyang utod sa posible maglabot ini sa madalom nga bahin sang suba. Kantilado abing suba sunod sa pulis. Hindi man kahibalo maglangoy ang bata amo nga nalumos ini. Sa number 6, duha ka solterito sa banwasang La Castellana ang missing humalinpasan nagligad nga semana. Padayon sa gihapon ang pagpangita sa kapulisan kag sang pamilya ang duha ka mga solterito nga na missing sa banwasang La Castellana humalinpasan nagligad nga semana. Ang mga na missing amo sanday Rinel de los Santos 22 anyos kag Denald Mialen 18 anyos. Suno sa himata ni Denald, Miyerkules ang aga nagligad nga semana sang may nagpadulong nga babayi sa abya ni Denald nga si Rinel sa Barangay Aranda. May isa pa liwat ka babayi nga nagpadulong sa amo nga barangay sang hapon kag iya na ginupod si Denald. Didto kag wala na makapauli ang duha. Suno sa PNP, ila padayon nga ginaimbestigaran ang pagkadula sang duha ka pamatanon. Lunsay mga wala man sang kaso kag mabuot ang duha ka pamatanon. Suno sa pulis, gani ila ginahibalo kung ano ang natabo sa ila nga duha. Ang grupo nga paghimutad ang nagreport man sa ginaalegar pag-abduct sang duha ka mga kabataan apang suno sa army. Wala ini may kangtanan sa ilang operasyon kag wala man sila sang ihibalo angon sa natabo sa duha ka kabataan. Sa number 5, napatay nga NPA sa encounter sa Binalbagan, ginkilala bilang top leaders ng NPA. Samtang napatay nga NPA sa Escalante City, nakilala na. Top leaders sa Komiteng Rehiyo Negros sa Bubuhol and Siquijor sa New People's Army ang ginaaligad na patay sa nagluntad nga enkwentro sa banwa sa Binalbagan sa nagligad nga Huwebes. Siya ang ginkilala sa Army nga si Rogelio Pusadas o kung si alias Putin. Siya ang sa Army notorious nga katapos ang rebelde nga grupo kag responsable man ini sa mga kalakasan sa rehiyon. Sunod sa Army, dako nga kadalagan ang kamatayon sang regional leader nga si Pusadas. Ginaligara man sang grupo nga paghimutad nga peke ang enkwentro kag kuno si Pusadas ang isa ka NDFP consultant apang positibo naman ang Army nga ini siya ang isa ka leader sang rebelde nga grupo kag lehitimo ang natabo nga enkwentro. Samtang nakilala naman ang NPA member nga napatay sa enkwentro sa Escalante City sa nagligad man nga Huwebes. Siya si Armando Atoy kon alias Arnold. Siya ang nakilalaan man paagi sa mga anay rebelde nga nagbalik sa sabak sang gobyerno. Yara na karon sa iya nga pamilya ang bangkay sang napatay nga rebelde. Sa number 4, hindi na kinahanglan pang malakip ang Himamaylan City sa listahan sa mga areas of concern sa ginapaabot nga pinili ay.
Ini ang pagpati ni Himamayla na City Mayor Raymond Tongson sa iya ginpagwa nga pahayag sa katapos ng media sang Abril 21. May mga problema man sa kalakasan kag insureksyon sa Himamaylan suno sa alkalde, wala siya nagapati nga ini ang mag-aapekto sa barangay kag SK election sini nga Oktubre. Nagapati si Tongson nga mangin malinong ang pinili ay. May pila na ka mga enkwentro nga ginreport sa kabukiran sang Himamaylan sa tunga sang rebelding NPA kag militar nga nagresulta sang pag-evacuate sang pila ka mga pumuluyo. Damlag pagin pahayag ni Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria nga iya man talakayo ng sitwasyon sa Himamaylan sa PNP kag sa Army sa tion nga sila ang magasapol angot sa peace and order situation assessment sa eleksyon. Ginsiling ni Ananoria nga tigayon makapagwa sang election watchlist areas kung matigayo na ang filing sang certificates of candidacy para man mapatod ang mga personalidad sang mga magapapili. Kaya kung tulog ko, duwa ay patakwan, duwa ay reason. Duwa ay reason nga, sa subong ha, sa subong duwa ay reason. Ang pinakaulitong incident was just really a situation nga doon nagatabok lang sila from the oriental side. Sa number 3, himuon na lamang nga agahan ang mga klase sa pampublikong eskwelahan kag tungutan ang mga teachers na mga suksok sang civilian clothes. Ini pinalamang sa ginaduso sa karon sa mga public schools sa tunga sang kainit sang panahon. Yaring report. Las 12 sang udto samtang nagatagiti ang init, nagahulat si Janet Tumayan sa buhi sang iya nga apo sa Estefania Elementary School sa Bacolod City. Sa mabatian niya ang proposal nga himuon na lang aga ang tanan nga mga klase sa EES, nalipay siya kay hindi lang ini para sa mga estudyante kundi para sa tanan man nga ginikanan kag lola nga nagaanto sa kainit sa paghulat sa ila estudyante. Kaya mo niya ang tawag ko sa kabataan, wala kay ginasipon, wala kay ginaubo. Di mo? Kalabanan bala sir, ang gabantay bala lula tanan. Lula balang gabantay. Bisan digdo sa tiyak ng taon ito, lula na to na nagabantay sila. Laban lula gid ang nagabantay. So, di lang estudyante, pati ang kabantay nga lulang. Gabatyag man. Magluwas sa pag-idog sang tanan nga mga klase sa aga, isa pagit sa ginaduso sang eskwelahan, amo ang pagtugot sa mga manunudlo nga mag-ilis sang bayo kung mag-init na. Sunod sa kay Principal Reggie La Chica, ining ilang aging kasugtan nga ilisensya sa DepEd. Ang mga estudyante sa public schools tubtob subong, wala man ginapilit nga mag-school uniform humalin sa nagbalik sang face-to-face classes. Siling ko, ang balong i-advise si teacher kay tungod ng kainit nga magbalong gid sa presko nga bayo. Dapat arrival sa school, kung mag-init na, pwede na kailis ka change outfit si teacher. Teacher lang na rin, sir. Again, ginasulit ko, hindi requirement ang Uniform. alin na sa una pa na dugay na ginano ni Dipid. Nagkakalipan lang na guro sila kahit self-imposed na mo. Bentaha ini sunod sa teachers kung tugutan sila nga mag-ilis sa bayo nga mas mabugnaw ang tela. Tuman gid abi kainit sang panahon subong nga bisan gani ang ilang mga estudyante ginasunggo sa sulod sang classroom. Mga anay, ninit-init na, gambalas, mga turagay. So, kung mag-civilian, mas... Mas ano ka, cotton din mo sa ron, tiga, ano. Okay, rin yung tela, Ito, kainit. init ni, yung tela. May mga bata na kami ginapang-sunggo. Meron ka estudyante yung ginasunggo. Nga absag subong kay, nang sa init, siguro, man bala. Initanan ang ilang nga ipa-approve sa DepEd. Samtang sa Vista Alegre Granada Relocation Elementary School naman, ginapractice na nila ang program 913. Maestra man o konsudyante, nagainom sang tubig kada mag alas 9 sang aga, alauna kag alas 3 sang hapon, inibilang pagpangapin man sa ikaayong lawas kontra sa mainit nga panahon. Ang Pag-asa ang napagawa na sang advisory nga balantayan pagid sa bulan sang Mayo ang mas mainit nga panahon. Sa number 2, ginpabilin sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang 16 ka LGU sa probinsya sa Alert Level 2 humalin Abril 15 tubtob 30. Nalakip sa 16 ka mga banwa kag syudad sa idalom sang Alert Level 2 ang Bago, Kabankalan, San Carlos, Sipalay, Escalante, Binalbagan, Calatrava, Kawayan,
Hinigaran, Hinubaan, Isabela, La Castellana, Manapla, Moises Padilla, Salvador Benedicto, kag Tuboso. Ang Bacolod City kag 15 ka iban pa nga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang yara sa Alert Level 1. Nalakip diri ang Cadiz, Himamaylan, Talisay, Victorias, La Carlota, Sagay, Silay, Candoni, Ibi Magalona, Ilog, Murcia, Pontevedra, Pulupandan, San Enrique, kag Valladolid. May 24 naman ka mga probinsya sa pungsod nga nagapabilin sa Alert Level 2. Pero sunod sa IATF, wala sang bago diri bangod ang mga areas nga yara sa Alert Level 2, yara na sa among alert level, humalin pa man sa nagligad nga tuig. Sunod sa IATF, ang mga natungdan nga areas nga nagdangat man sa low risk classification para sa ilang nga COVID cases kasubong man utilization rate, ang ilang nga mga vaccination rates ang manubo sa 70% sang target sa total population o kunayhan manubo sa 70% nga target sa A2 category o kun mga senior citizen. Sa idalom sa Alert Level 2, ginamando ang pagpatuman sang restriction kasubong sang 50% capacity sa mga establishment para sa mga fully vaccinated adults. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Mangin mandatory na liwat ang pagsuksok sang face mask sa mga indoor private kag public places pati na sa public transportation sa Bacolod City. Inibangod sang nagasaka na naman nga kaso sang COVID-19. May report si Nico Delfin. Walo ang COVID-19 deaths sa Bacolod City humalin sang Enero kundiin kalabanan sa ila mga senior citizen kag unvaccinated. Sa records ng Emergency Operations Center, naglabot na sa 221 ang COVID-19 cases humalin Enero tubtob subong nga Abril. Tungod man sang pagsaka sang kaso, ginpahayag ni Mayor Albi Benitez ang pagpatuman sang mandatory use of face mask indoors kag sa mga pampubliko nga salakyan, pati na sa mga healthcare facilities. Inibase sa ginpagwa niya nga Executive Order number 33. We will institute measures for our public transportations to wear face masks. We want all of the mga jeepney operators, especially mga modernized and closed, to follow wearing of masks sa mga passengers. Pabor naman ang pila ka mga pasahero nga magsuksok sang face mask. Pero para naman sa driver nga si Ariel Villarin, yara na inikuntani sa mga pasahero kung mag-face mask kung hindi o galing bangod mandatory. Wala man siya sang may mahimo kundi magsunod sa mando. Sa kondo, hindi ko kay init nga daan, kaya na po kami dungag kung may face mask. Oh, sabagay no do, vaccinated ka naman siguro. Hindi ko ni-require kaya wala kami mo nasunod dito yan. Sa face mask, nga man. Para man sa tanan. Sa kaugalingon naman yung safety. Usual kung maglakat, kaga face mask kaya. Oo. Nga man. Wala man. Kaya po pala, para safety man sa lawas. Marami ganyan yung face mask. Kaya po pala. Nagapabilin sa Alert Level 1 ang Bacolod City. Pero ginahanda na karon sang EOC ang mga contact tracers kag pati na ang temporary treatment and monitoring facility. Ang vaccinated still 7 days except for mga health workers na 5 days. Then ang unvaccinated still 14 days ang isolation. Same lang siya kung kita maging change sa previous na protocol. 14 days ang unvaccinated. Then those who are vaccinated and the health worker is 7 days, basta mild or asymptomatic. Then ang health workers na dapat naka-booster is 5 days. Ginpasalig naman sa EOC nga may nagakaigo nga supplies ng COVID-19 vaccines. Nagapati man ang alkalde nga hindi naman makaapekto sa naghilapit nga Bacolod Chicken and Asal Festival ang nagasaka nga kaso sang COVID-19 sa syudad. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, 20 anyos nga tourism management student ang ginkoronahan bilang linay sang Negros. Si Alia Janine Al-Rashid ang pinakauna man nga linay sang Kawayan nga ginkoronahan. May report si Nico Delfin. Ang mapabaskog ang kampanya kontra misogyny o kunang hindi patas nga pananawan sa mga kababayinan ang kabahin sang advokasya sang linay sang Kawayan nga si Alia Janine Al-Rashid kag iniman ang iya nangin sabat angot sa pamangkot
kung anong iya mangin promisa sa mga kababainan nga mga Negrense. I know we have been through so many cases of misogyny, and I promise that I will make a safe space for all of us where we can freely express ourselves, where we won't be sexualized just because we wear clothes that are appealing. And at the same time, I will advocate for jobs for every woman here, regardless of our gender, because everybody deserves to have a job. Everybody deserves equal rights, either man or woman, because we are all the same. We are all human. We deserve the same level of love and respect. Istorya ni Aliyah ang madala sa top 5 ang iya ginlauman. Gani nakibot siya nga sa 27 ka mga kandidata, siya ang ginkuronahan bilang linay sang Negros 2023. Para kay Aliyah, ang iya kadalagan ang para sa banwa sang kawayan kag sa mga nagsuporta sa iya. Iniman ang iya naging regalo sa amay nga na ospital sa Saudi Arabia. I'm very happy, not only did I get to compete, but I also had a privilege to represent my municipality and show just how strong we are. In this competition, I've fallen so many times, but I've gotten back up stronger. Matapos man ang 3 ka tuig tugas ang epekto sang pandemic, ginpasa nilinay sang Negros 2019 Roxanne Doleco ang corona kay Aliyah nga muman ang nahauna nga linay sang kawayan nga ginkoronahan. Siya man ang napili bilang Best in Evening Gown, Best in Festival Costume Urban Legend Edition kag Miss Cali. First runner-up naman ang linay sang sagay nga si Jasmine Pesquera nga naging Best in Festival Costume Spirit and Deity Edition kag People's Choice Award. Second runner-up si linay sang Don Salvador Benedicto Rica Alcorin nga napili naman bilang Best in Swimsuit. Samtang third kag fourth runner-up naman sanday Maria Zenia Angela Guangco sang Hinigaran kag Gisaya Nicole White sang Kabangkalan City. Not only the Negrense beauty, but most of all, its purpose. To all our lingais from all over the province, I can only imagine the physical, mental, and emotional demands of this competition. With that, I thank you for your hard work and dedication to this year's competition. Ang Coronation Night ang gintambungan sa malapit 20,000 ka mga tumalanaw sa Panaad Park and Stadium. Naghatag man sang kakunyag ang pagkanta sang singer nga si Ronnie Liang sa mga tumalanaw. Nais kong malaman niya, nagmamahal ako. Yan lang ang nag-iisang pangarap ko. Samtang napili naman nga Best in Talent kag Production si Catherine Pearl Lopez sang Escalante City. Miss Congeniality naman si Maray Salo sang Banwa sang Tuboso kag Most Photogenic si Cheline Halpin sang Syudad sang Bago. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Barb, congratulations sa mga winners, kag congratulations sa province sa Negros Occidental sa successful nga panaad sa Negros. Katahom no? Daw na uhaw man tatanan sa after 3 years. Kagrabing tao, Barb, gutok-gutok idya. From day 1 ang baligov, ha? Basta kagabi. Hindi lang yan sa closing ceremonies. From day 1 up until... Pag sa Sabado, 3 oras makagawa ka sa panaan. Kaagam ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.